Duha ka punong barangay sa Bacolod City nagpositibo sa COVID-19. Operasyon sa may Bacolod City Government Center, balik na magluwas sa duha ka opisina nga sirado sa gihapon. Yaring balita nga atong gintutukan. Temporaryo nga sirado sa buong adlaw tubto Biyernes ang Barangay Hall sang Mansilingan. Matapos ang positibo sa COVID-19 si punong barangay Rodolfo Boy Pico kang iya bata sa COVID-19. Nakabatyag ini isang pag-ubo kag sakit sa tutunlan. Hindi ko ka sigurado kung hindi ko nakuha kahit isa ako sa nag-send off sa mga naka-positive. Ako may protected device man ko. Ipaidalo man ang asawa kag iban pa ka miyembro sang pamilya sini sa swab test. Nagapabilin ini sa hugot nga home quarantine. Maluwas kay Pico, ginkumpirma man sa Bacolod IATF nga natapikan sa virus si punong barangay Ricky Mijares ang barangay Banago. Ini man ang ginpahayag rason kung nga wala ini sang ginpatigayon ng SAP fund distribution kag sang ginpatigayon ng seal-off sa purok mahimulaton. Earlier the better, hindi kapag taguon kung may mga symptoms kita, so that nga matagaan ka medication. Di kay kung daw kalala na sa mo pagkadto sa doktor or pagpa-check up ka. Subong nga Lunes, balik operasyon na ang Bacolod City Government Center. Apang magapabilin nga sirado ang Public Affairs and Assistance Division kag Room 1 sa City Health Office tubtob August 23. Ang Human Resource Management Services naman ang sirado tubtob August 24. Sa records ng City Health Office, 564 ka mga balay sa 28 ka mga barangay sa Bacolod City ang gin-lockdown bangod sa mga kasos ng COVID-19. Nagapanguna ang barangay 27 sa may pinakadamong affected household nga naglabot sa 111. Barangay 5 ang airport nga may 85. Barangay 18 nga may 65. Barangay Takuli nga may 62. Kag barangay Tangub nga may 46. Upod kay Rinald Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.